Kag sa Good Vibes, padayon ang sinadya sa Panahad sa Negros Festival. Buwas ukon sa Biyernes na ang adlaw nga ginapaabot ang linay sang Negros. Kung wala ka pa nakakadto sa Panahad sa Negros Festival, may tion ka pa nga magbisita. Ang mga LGU Pavilion nga nagasalida sang produkto sang tagsa ka banwa kag syudad ang may pinakamataas nga sales base sa report sa unang 3 ka adlaw sang selebrasyon. 4.7 million pesos ang na-record nga sales humalin Marso 24 tubtob Marso 26. Nalakip direng sales gikan sa LGU Pavilion, TLDC Trade Fair, gikan sa Veterinary, sa OPA, Organic Village, San Miguel Area, Food Alley, ukon ang sa mga concessionaires, kag sa Garden. Tubtob Marso 30 ang Panahad sa Negros Festival. Samtang, buwas naman, las 7 sang gabi sa Panahad Stadium, ang Coronation Night sang linay sang Negros. Sunday, Robbie Domingo, kag Pao Di Maranan, ang mangin celebrity host. Nasaksihan na ang festival costume competition sang 27 ka mga linay candidates. Isa-isa naman sila nga ginkilala sa ginpatigan nga press presentation. Damlag pa ginkilala na ang mga corporate awardees. Sino ayhan ang mangin bag-o nga linay sang Negros? Buwas na ini mahibaluan. The Linay sang Negros is not just a celebration of Negrense beauty. It is an opportunity to showcase the rich culture, talent, and advocacy of our very beautiful candidates.